Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Today is a Thursday, Webes kita mga ka-aksyon nga presentation sang inyo palatuntunan, Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Today sa Katoliko, aton man nga ginadumdum kung ginahanduraw ang ginatawag naton nga Nativity of the Blessed Virgin Mary. Ang simbahang Katolika mga ka-aksyon ang nagaselebrar sang adlaw sang pagkabunag ni Maria. Ini ginaselebrar na sa sulod na sang anom tanan ka mga siglo o kung anom na ka century. Ining September birth mga ka-aksyon ang ginpili naman sang Eastern Church. Gamay ginamang historiko na san o ginbala. Paano bala din na pilian? Ining Setyembre 8 bilang ginakabing nga maning adlaw sa pagkabunag ni Maria mga ka-aksyon. Ini nagsugod sang o kung ginpili no sang Eastern Church because ang church year para naman sa Eastern Church nagasugod sa bulan sang Setyembre. Ining September 8 mga ka-aksyon na nagbulig man agud nga matumod ang adlaw sang kapistahan sang Immaculada Concepcion o kung Immaculate Conception nga ginahiwat naman kada Disyembre 8. Kamalo naman kita nga ang scripture wala gid man nagatag sa nagkakaigo nga account sa kadlawan ni Maria o galing kay may ginatawag kita nga apocryphal photo Evangelium of James nga man mga ka-aksyon na naghatag gid sang dugang pagid nga pamatuod. Ang ini nga historical value ang wala gid man arabi sa nagkakaigo nga pruweba pero ini na mga ka-aksyon naga-reflect sa developments ng Christian piety. Bangod sa sini, si Anna kag si Joaquim ang ginakabig na infertile. But they pray for a child during these days. And mga ka-aksyon sa St. Augustine man ang nag-connect sa kaadlawan ni Maria sa saving work naman ni Jesus. Suno sa iyadri ang kalibutan, ang nagpanginbulahan kag gina-appreciate nila mismo ang light of her birth. Suno gani kay St. Augustine ng Hambalya, she is the flower of the field from whom bloomed the precious lily of the valley. Through her birth, the nature inherited from our first parents is changed. Anong refleksyon sa mga ka-aksyon? Kung silingon sini the love of two human beings has joined with God in His creative work. This is all true in a magnificent way in Mary. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Mayong hapon akong inyo alagad sa kahanginan Aksyon Jan Diaz. Mga ka-aksyon, 108 kadlaw na lang nabilin antes ang adlaw sang Pasko. Kag 115 dias naman antes ang tuig 2023. Per months na naman, panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Diri kita sa ito naman nga mapangulong dinalan. Aksyon Jan Diaz, balita nga patas. Kagkaroon sa atong Pangulong Dinala. Nano bala ang mga bulubalita nga dapat ninyo mantayan diri man sa atong pagpangalaga diri sa aton palatuntunan. Action Reports Afternoon Edition. Sa ato naman nga headline number 1, isa ka lalaki nga nagatiner o kung nagapulupongko sa sulod sang isa ka payag sa area mga ka-aksyon sang barangay Sangki, amuning last nga barangay daman sa Manuas sang Hinubaan o ginsulod sang isa ka grupo sang mga kalalakinan ginpangayuan sang lighter tapos nga matapos mga ka-aksyon nga nagpamalibad wala ko di lighter wala ni mo tinapungol mga ka-aksyon
Tapos sa tinapungol, binuno sang isa ka persona. Ini nga biktima mga kaaksyon ang ginkilala kay Edgar Baclayon. Legal ang edad kag residente sang sitio Yardahan, Barangay Balos, Banwasang Basay. Ini nagluntad pasado las 10:30 ang takna gidamang kagabi sa siling nasa area sa Barangay Sangke sa Banwa naman sang hinubaan. Ipilason ining si Baclayan una nga gindala-dala sa may ospital sa Banwa naman sang hinubaan, pero sa impormasyon naton nga nabaton sinigidamang hapon irisan kinsaylo sa isa ka ospital sa sudad sang Dumaguete. Sa iban pa nga mga balita lokal, sa Banwa sang San Enrique may duhaman ka mga lalaki nga nadakpan mga kaaksyon nga nagabaligya sang illegal nga armas. Sining duha ka mga persona ang madugay na gidman nga ginamonitor sang CIDG o ng Criminal Investigation and Detection Group Bacolod Field Unit. Kaupod man ang San Enrique PNP sa pagpanguna naman ni Police Major Bonifacio Aral Jr. Yung duha ka mga nadakpan mo ni Sanday Rodico Tapel, 39 anyos, makon mo yung taga Puro Corey, Barangay Tabo, Banwasang Ilog, gapangayaw pagid saya para na magbaligya sang illegal nga armas. Opo dyan din kandak pa naman si Wayne John Diniaga, 26 ang edad. Sa iban pa nga mga balita lokal, ay sa ka pulis mga kaaksyon, active nga pulis, Police Corporal ang nadakpan sa Banwasang Pototan sa probinsya sang Iloilo. Ano ang kaso? Nangawat motorsiklo. Amo gani ang balblas ang ano na akson na nangawat mga kaakson sa motorsiklo ining suspect nga ginkilala kay Police Corporal Darrell Dumaraog. Police Corporal Darrell Dumaraog nga destino mga kaaksyon sa Regional Mobile Force Battalion. Ang ginkawat nga motorsiklo ang tag-iya ni Kapitan Paos ang barangay dikto sa Banwasang Pototan. Galing kay tining si Dumaraog, nagapanginbala, bala wala ko din ang kawat sang motor. Kay subong nga panahon, advance ng teknolohiya, bisan din ka magliso, may hara mga kaakson ka may makita nga na-install nga CCTV. O nakita gid sa CCTV, una-una gin puno pong kuan nga pa ining motorsiklo, gin puno pabayaan ng abig sang kapitan kay nagajogging sa palibot dira. Dugay-dugay pagkalikat-likatan, way nagurumay naglantaw, wala iba sinakyan kagin paborhot ang motor. Di subong mga kaakson ining motorsiklo, nowhere to be found. Preso ginining si Dumraog, ara karon dira sa custodial facility sang Pototan Municipal Police Station. Sunod naman sa Pro 6. Hindi mo imong ginobra, kung mo hindi amo, hindi na pwede, hindi ka man pwede, ka pinagusto, da ka sulod sang selda. Dugay-dugay man mga kaakson, ang kaupo natin live ang patrol. O niyang live-in partner sang babayi nga nasapwan patay. Kay nagidamang sang aga, kagahon pa makon mula 5. Do binilin lang niya. Do hinalid yan ang tanay nga bagya bla ko naling ka sa eskwela. Pinili niya lang itong bangkay isang isa sinidiri ka babae. Di mga suspect ko ay panina-identify. Makon mo, ginalid mo lang to skilid sang dalan. Ano ning salak ka babae? Hindi nga mo ginihimo nyo sa iya. Kaya according sa pulis, ining biktima mga kaakson kinakabig nga isa ka commercial sex worker. Pero regardless of the job of this victim, wala ka guro imo yan sa kinamatarong nga patson kung wala man naman kinahimo nga sala, di ba la? Bisan may sala pa gani Hindi dapat maglapot sa punto nga mo nang matabo sa babae sa nga ini. Siling manaton na nagkapangabuhi maniguro sang tarong, pero tiwala-tulato naton kung nunugid ang mangin resulta sang mas madalom ka investigasyon sang Police Station number 7 sa pagpanguna ni Police Captain Elmir Bonilla sa kamatayon sining biktima nga si Rovely Mahinay. Di ba kulod nun ginini ang live-in partner mga kaupod naton dugay-dugay. Aton man
pagkatalakayon mga kaaksyon ng panibago naman nga order o komando nga ginpapanawag naman sa nga Social Security System. Atensyon sa tanan ng mga miyembro ng SSS. Dagod mga kaaksyon ang guidelines sa Consolidated Loan Program nga may condonation sang penalty. When you say condonation, it's like what you call a pardon. Magsiling ka man ng pardon kung sa kaso ginapaayo ka pagwaon ka. Pero di sa kaso naman mga kaaksyon sang loan, sa simple bla, sa layman's term, sa simple nga tinagawan you say condonation at ipaayoon ta ka SSS kung may loan ka. Let's try to check that one okay, mga kaaksyon gikan mismo sa Social Security System. Sa ito naman ng mga balita gikan sa Bacolod City Government Center o nagkinagamo kay ng committee hearing dra sa may barangay Banago. Iti committee hearing kuno ang angot sa isyu sang Banago na tarana nga patigayuno ni Councilor Vladimir Gonzales. Ang concern lang diri naton kay ti sino patigayon sang committee hearing si Councilor Gonzales. Sino ma-interest dra? Sino maginapanagiyaan according sa iya nga propiedad si Councilor Gonzales? Sinong ara sa pwesto bilang konsehal sa Bacolod? Si Councilor Gonzales. Ayhan, so lihi. Sinong maburan? Wala na sang iban. I don't know. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Aksyon Radio following Standard Time las 5:11 na. Mayang hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa atong nga pagpangalagad. Aksyon Reports Afternoon Edition sa nasiling na Webes kita Setyembre 8, 2022. Subang hapon liwat na magkita mga dulong sa inyo sa pila ka mabago madalag kong ang mabalita nga natipon sa atong mga Aksyon Unit Reporters. Atong Aksyon Correspondent andang handa na nga magdulong sa mga bulo balita. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz. Tuptop kita alas 6 subong nga gabi. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Hindi na kita magayang pasang tiyempo kay medyo ipit ang aton nga panahon. Kamusta nato ang sitwasyon sa palibot sa syudad? And i-check na naton direkta kay ti according diri sa gintimbre sang patrol sining matinion kaupod mga kaaksyon ni Aksyon Zil Minardo ining live-in partner sang biktima sang kunin na sapwan patay kay nagdamang sang aga da mismo sa area sang barangay Alihis, no? Ang exact address gina-check ko diri kay diri na una nabatian kay na sa pagmangalagad sa Aksyon Radio Bacolod dining balita mga kaaksyon sa pagkasapos ning bangkay nga ginkilala ining babae nga si Ma'am Romily Mahinay. Ini siya nasapuan dra sa may kilid sang dalan nga sakop sang Puro Progreso, Barangay Alhis, Bacolod City. Pasulod sa mga kaaksyon bra sa may Midway COVID-19 Isolation Facility sang syudad. Yari live sa piyak linya si Aksyon Zil Minardo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Zil, I know upod ka mo subong sining live-in partner sa Bulinaw. Yes, ako dyan na rin hapon. Sir, isa at lumatag palangati. Live kita dito sa bang sa Purok Bulinaw, Barangay 1. Kaupo nato ni si Sir Benjo Duhali, ang living partner. Sinino ni Ma'am Romily Mahinay, nasa Kuwan Patay, Kagina sa may Barangay Alihis, iya action dyan. So, kaanta inipahayag, prior sa natabo action dyan, kung ano oras sila nagkita na last, no? Pag ano ini ang ilang naisurihan. Sir, maayong hapon, sir. Maayong hapon. Oo, prior sinis. Action, Zil, wait lang kito. Ano ganing name liwat sang live-in partner ya? Sir Benji Duhali. Benji Duhalin. Pila na edad ni Sir Benji? Sila ka na, sir. Benchit eh. 27. Balik taga dragi ka mo, sir? Oh, bali ang sawa ko taga Riverside. Banago. Santo Niño, kuya. Santo Niño, Banago man. Oh. Okay, sige, go ahead, Aksyon Zil. Yes, sir, sa nga kagabi, sini, ano oras diri naghalin si Ma'am Robili? Alas 6. Alas 6. Media. Usually, alas 6 yun na di siya gahalin, Oo. diri sa inyo balay. Tapos di ini siya na diretso, sir. Sobrahan eh. Sobrahan, oo. Tagka, Anong obraya? Aksyon Zil? Bar. sa bar, oo. Sa diin nga bar? Sa Golden, sa Baros. Sa Golden Field. Golden Field action dyan. Sa diin ko na sa Golden Field? Ano nga bar? Mga bar na sa. Baros lang. Baros Bar. Okay. Oo. Sa kagabi, sir, nag-text sanay ka man ni Ma'am Robili. Oh, sang alas 10. Alas 10.
Ano ni ang inyo nga tigsanay, sir? Ang tigsanay naman nga makagto kay siyempre makapaso siya mo. Basta nga nagtagunay kami eh. Basta nga nagsanay ti medyo nga daw lapit na lang kami sa Golden. Nagambal sa ako nga di nga na buko lapit na lang kami. Tiyamba ko ulatan na lang kami dahil lapit naman lang kami. Amo na iligagin basaya. Pagka dilugay abot nag-abot kami to. Igo mo raw, wala na siya. Nagtakay na kuno sa salakyan nga puti nga nobla. Wala plaka. Puti nga ano ni ng auto or SUV? Auto na blang gamay nga wala buli bla. Auto nga amo ni do kolorom. Oo. Puti. Tapos Pinamangkot mo kami sa ang tao to. Nga magtakay man to sa kuno sa sa salakyan nga puti. Okay. Kaya na lang ko din na siyempre amo matumbal yan nagulat na lang kami. Sir, ini ang ginatawag nila na kuna ang hambal mo sa kapitan nga bugaw ni sir. Kilala mo gina siya? Oo, si Mario. Ano ni ang natugda niya sa imo, sir, about the sa imo nga live-in partner? Ano ni nahambal niya sa imo? Maparte nga muna nga Kilala yan as na customer ni sa imo nga live-in partner? hindi na kilala pero kilala na kay na tsura lang dahil siyempre siya nag-front sa laki nga may slakyan mo. Sir, ini ang ginatawag ng bugaw sa mong sir, di ina ni siya. Para na sa pulis? Kaya ang bal nila nadakpa naman ko mo. Oo. Okay. So, both silang ara sa Station 7, si Mario. May pamangkot lang ta kay Sir. Buot silingon, pagkadto yato, kabalo siya nga may customer na ning iyang nga live-in partner nga si Ma'am Rovelyn. Way ko kabalo. Way na sa ako ano, gambal man sa sakon sa text mo. Amo to nga tayo mo isa kambal. Nabalang nga namon, pag-abot na to namon. Okay. Pero payo siya ni Sir, wala man sa may ginahambal si mo, nga may nagapamahog sa kabuya, may ara sang intensyon. Way ko na siya, way man na bisyo. Wala man bisyo. Way man sa kontra sa mga parte sa muna, mga kilala namon, kilala yaway man. Way na sa problema. So magsiling ka Sir, wala bisyo Sir, wala wala sa gagamit, wala involved, wala tanan kaaway, wala. Tanan wala gid. Kadugan na sa Sir nga nagatrabaho bilang commercial sex worker na panawag nila? Oo. Mga pila na katuig Sir? Ito, nakuntat na sa prosang sini naman na sa nagbalit sa pagbuwa ko blaw. Kaya di ba, napreso ka sa nguna bangod sa kaso nga theft? Hindi, sa 9-1. 9165. Oo. Tis- Ang siniman ako nga bulan ng kagwa. Okay. Tapos nagbalik siya pagka-gwa mo? Pagkagwa ko. Okay. Tapos isip-isipon, do binulan pa lang siya nga nakabalik sa trabaho, gali. Oo. Okay. Ikaw ya Sir, base bla sa imo side, wala man niya pamahog sa imo nga side nga wala man. Sir, kagabi ito, pag-abot ninyo, nakita nyo, puti nga auto, diin sila pa diretso, Sir? Hindi, way nagig kaya gani kita. Wala nyo na naptan. Ang bugaw na lang kaya nakita namon. Hindi naman, kasi na kami nga mo, ang sabat ya mo na mo, nagulat na lang kami, stay nga, pagkadilugay nga daw naglawig. Yung taguan sa namon, garing ka na una. Tapos ka reply gali wala. Pagkaga na out-tended na gidya. Ining si Mario bala Sir, ang balo naka-istorya nyo kagabi, ang hambalya sa inyo nagsakay sa auto, wala sa kapanugid kundi in ang direksyon sang auto? Nakambal sa ng J2. J2. Ang J2 Sir, dra man na di ba sa Golden Field? Oo, sa may alihit. Dikto ya sa may alihis sa tubang dampe sang isa ka eskwelahan. Oo. Okay. So dikto sa nagdiretso. Sang gabi na Sir, wala na kamo nagduwa-duwa ngaging kadtuan nyo to tani ang J2? Aga na ganyan namon na kami saran nga nakadto na kay siyempre do aga na gid mo. Do nag-worry na kamo. Mapabatsag matik gina siya. Gani. Tawag nga magpabalo. Di mo to tay mo ay na. Okay. So paglakad sa pag-abot nyo sa J2 Sir, anong hambal sa inyo dikto? Sa Hambal sang nagkadto ka mo sa J2 court. Anong hambal sang J2 court sa inyo Sir? wala man to ko namin nakasulod nga puti ang salakyan nga gamay. Wala may nakasulod. Amo na according lang sa gabantay abe. Oo. Pero kabalo na ni Sir ang pulis, dikto ang hambal ni Mario? Or wala pa?
Why pa? Why pa? Okay, at least ma-info tani sa police nga nagkadto sa Jade to. Kung kamo pa man kuton, sir, ano ginalantaw nyo nga rason kung amo ni ginhimo si mo live-in partner? Wala man ko dito, wala man na problema. Sama lang ang kasturya, maano man na kung saan pa, why niya galakat mga wala, hindi parehas. Lamang marehas man na sa. Oo. Pero magaling. Mm-mm. Sa ano, bro, sa bugaw, bro, ang diferensya. Ah, okay. So, about sa inyo para sa inyo, base may problema sa transaksyon. Oo. Oh, sa pag-transact, abi, base may ara, wala pagkaintindihan, ay. Bali sa kwarta, bla, bro. Why man to balong isa mo? Ah, sa bayranay. Doon mo na. Ah, okay. Mangkot lang ko sir ha. No, wala man sang issue gid or being sensitive ha. Usually pilang ginasukot sa imong pagkabalo ha? Pagkabalo sang Pagkabalo mo mga pilang ginasukot na nila ha? Sila ba yung sa bugaw. Oo. Depende pa mo sinto mo na. Ah, okay. So, purwisyo. So, ang inyo gali paglantaw sinidiri, may ara nagka-problema sa transaksyon sa binayranay. Oo, ikabalong sa tobi ato na gali ang kwarta siya. Ah, okay. Ang Oh. panalisan may blog raw. Naglalisanay. Kay base. Usually, ano nang setup, sir? How? Ang bayad, ara na nga daan sa bugaw or ginapalabay lang to sa kung sinong customer? Wala lang kami idea kay kung sa amon mo lang ang basi amo na bla kay siyempre way man daw problema ang isa kung okay na mo. Ah, okay. Kumbaga, para sa inyo, do kabuot man lang, hapos na mga storyahon, do mo sina. Oo. Ah, okay. Sir, ano, down bro. oo. Anong panawagan nyo, sir? In kaso por kaso, may nakakita. Dira, anong ayo nyo? Para ti mabuligan, anesthesia ining imo nga live-in partner. Oo, bulig man sila nga para matagan man ng siya ang isa eh. Oo. Dalawa ay muna nga hindi. Bali, wala lang. Sige. Action Zil? Thank you so much. Yes, action dyan. So, amo na ganing aplar nila kay subong ato naman ni ang bugaw sa may Police Station 7 no nga amo na nga buligan alam gud sila kay amo na ni ang natabo kagati dito ni kalidalon ini ang bangkay sa may balay gid sini ni Ma'am Rovely Mahinay sa may Purok Riverside Barangay Banago na ni siya Barangay Banago action dyan sa bunga hapon. Okay. Yeah, so Sige. action dyan, live kita diri subong sa Purok Bulinaw, Barangay 1, inisi Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat kay Action Zil Minado live dara sa may Purok Bulinaw, Barangay 1 sa may syudad sang Bacolod. Angot sa ni mag-action nga pag-follow up ya ginmission ni sa kaina ni News Direct Action Rex Kantong para nga i-check ining sitwasyon diri no. But at least nakuha naton ang bahay naman ni Sir Benji Duhalin, ang maning live-in partner ni Ma'am Rovelyn Mahinay na nasapan patay kay ni gilamang sang agat kay may mga impormasyon diri siya na eksklusibo na batian diri sa Action Radio Bacolod mga ilang nga pagpahayag kung paano bala maka-action nagluntad ang inimaan nga insidente. Action Radio Philippine Standard Time na 5:22 na. Sa aton nga pagbalik mga ka-aksyon, check naton ang social security system kapupudman ang balita gikan naman sa Bacolod City Government Center. Standby. Cellphone Plus, Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program.
I've been in Action Radio for more than online. Thank you so much for joining us. First batch pa lang to, first round pa lang sa aton nga presentation. More news and information in a while. Good afternoon kay Ma'am Christine Menyes Villalobos, may hapon dara. Ma'am Elizabeth Gamala. Good afternoon, Action John. Happy birthday, Mama Mary, the Queen of the Universe. Hail Mary, full of grace. May God bless us all and more power to ARB. Ang baling Ma'am Ana Sinoro, maayong hapon. Maulanon nga hapon, Action John. Yes, gani, ma'am. Nag-uulan na da sa inyo, ma'am. Wala kita bika observation report kay naka-live dito sa area sa Action Zeal, no? Ara man si Ma'am Emilia Hiponia, good afternoon. Mga reporters ko no, mayang hapon, darambal ni Ma'am Ana Sinoro. Ara man si Ma'am Leia May Ladio, no? Mayang hapon, Action John, Don Sharing. Si June Claire Delieba, mayang hapon, Action John. Yes, good afternoon. Ma'am Novi Magapa. Puerte! No! Si Sir Imbong Jocampo. Oh, sir, nadula ko, sir, how? Okay. Sir Imbong Jocampo, good afternoon. Sorry, kid. Kamusta dira sa Maaw? Ara, sila sa bongga monitor ni Kapitan Bito, guro sa may Maaw. Mayang hapon dira sa inyo, kamusta? Sir Edgardo Barbarano, Sir John, mayang hapon lantaw ko da sa programa mo. Diri ko sa Davao City, ang bali Sir Edgardo Barbarano. Si Ray Flores Baryoga, mayang hapon dira sa imo. Ara man si Sir Alex Montesa. Good afternoon, nanda Sir Lord John. Ari lang ko din naga-monitor sa imo. Yes, no? Ma'am Homa Lumina, good afternoon. Sir Alex Montesa, paligna ko na datamyawa. Si Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, sang Rochester, Minnesota. Ma'am Jinky Dialagdon, sang Phoenix, Arizona. Kag si Sir Melili Oligo, no? Sir Alex Montesa, paapasa ng Sir Lord John sa ilan ni Ma'am Leda Yamagishi, sang Tokyo, Japan. Ara naman si Ma'am MJ Escandido, Heldor. Thank you, Ged. Sir Doy Arthur, good afternoon. Si Sir Manjo Arnejo, mayang hapon dala sa inyo, no? Greg Santillan Gregorio, good afternoon. Lester Ayan Disendario, mayang hapon man, no? Sa tanan naton ng mga Facebook Live viewers, happy fiesta gali sa may banwasang Isabela. Fiesta to subong sa amon sa Isabela. Okay, panublion subong, no? Panoblion Festival subong sa amon dito sa may Banwas ang Isabela. Now, good afternoon dira sa inyo tanan. Standby ka mo maka-aksyon do kay Dugay. Makopo nato si Ma'am Rita, Ma'am Clarice Avila, no? Sang SSS Bacolod, West Visayas Division. I-check ko na ganyan full name gani Ma'am Clarice Avila sang SSS regarding sa condonation la maka-aksyon sang loan. Kuha natin doon guys ang statement dari, no? Si Ma'am Charisse Magdalene Avila, ang acting senior communication analyst sang SSS Bacolod. Okay? So, standby mga ka-aksyon, ha? Dugay, balik kita. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, tagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo gid salamat sa inyo duha ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mga buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on.
Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag-iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o pon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Yes, sa Action Reports, Afternoon Edition. Aksyon Radio Provinciano, times alas 5:36 na. Pabalik diri sa ating pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. This afternoon mga ka-aksyon, aton kamahatagan sang dugang impormasyon may angot sa panibago naman nga circular order nga ginpapanaog sang Social Security System. Diri bala sa Negros Occidental, Bacolod City, available man, accessible man kag mahimo kamo makabenepisyo ini mga ka-aksyon ng circular order number 22-22 o kung naman yung guidelines in the Consolidated Loan Program with condonation of penalty. Pero para mas aton pag-inmensyonihan, joining us sa ato naman nga pagpangalagad siniginamang hapon ang Acting Senior Communication Officer sang SSS Bacolod. We have Ma'am Therese Magdalene Avila. Ma'am, good afternoon sa Action John Diaz, Action Radio. Maayong hapon, Action John. Kag maayong hapon man sa tanan tangal listeners subong. Yes, ma'am. Thank you gid sa mga time, ma'am. Ma'am, pwede mo kami maistoryahan. Ano ni siya, ma'am, ginatawag naton nga Circular Order number 2022-22, ma'am? Action dyan naman sa ang pinakabagot ang loan program kung sa diin nga ang gina-offer sa aton ng mga members nga wala nakahingagaw avail sa aton nga short-term member loan penalty condonation program sang last na May 14 ang pinaka-last ito nga applicable application na ginabato naton. So since damo pagid sa mga members naton nga wala sa to ka-avail, naghatag naman subong sir nga ang management naton sini sang penalty condonation program para sa short-term member loan naton. So sa mga members naton sir nga may nabilin pagid nga wala na bayaran nga mga salary loan early renewal nga program kag ang calamity loan bala sir before emergency kag restructured loan pwede ni sila sir ka-avail sa September 30 pagaling action dyan ang availment naton sa sining program. Kag sir ang by that time sir nga September 30 mag-abot nga may ara ang aton members nga past June na mga 3 na kabulan at least 2 kabulan nga wala na bayaran nga loan nila sir, pwede ni sila ka-apply through online sa ilang my.sss account. Okay, so both siling gali pwede ni online, di na necessary magkadto sa inyong opisina. Yes sir, oo no. So makadto lang sila sir kung nabudayan sila bila sir mag-apply sa ila sir no kay may-ari kita diri action dyan sa mga nang desktop bala computers for use
for free sa aton nga mga members, ka mga pensioners, kasi may kita sang personnel man nga pwede maka-assist sa ila, sir. Oh, okay. Ma'am, ano ni siyang sistema, ma'am? Anong matabo sinidri? Anong mga eligibility requirements? Kag ano din ginatawag naton nga makabing nato lang consolidated loan amount? So sir, no, ang tanan nga mga outstanding loan balance ng aton nga mga members, pareho sila, mayara sila salary loan. Tapos mayara pagid sila calamity loan man o kung emergency loan pagid. So tanan nila na, sir, nga mga loan balances, i-consolidate na siya. Okay. Sa isa na lang tapos magwa na siya kung pila na siya ang total niya na, kag kung wala man lang kalabot 5,000, sir, pwede na siya mabayaran in one payment lang, one time lang na pagbayad. Pero more than that, sir, pwede na siya ma-installment ng aton nga member. So may table kita na action dyan, sang amount kag sang maximum term. Nag-arrange na siya from 6 months to 60 months, sir. Ang amount yan na from about 5,000 to more than 72,000 bala, sir, na amount. So, amo na siya, ma'am, ang nabilin mo nga utang, i-consolidate. And then, niya, amo ning amat-amatan mo bayad. Yes, so. Ang action dyan, ang aton na program sa isang condonation, ang ginain ni sa previous naton na condonation, no, kay mas nubo ni siya ang pwede bala nga ma-down sang aton nga member. Kay nagligad to, yes, sir, at least 50% to siya. Sir mo, wala. Doon naka-fix to siya nga 50% ang total niya nga consolidated loan. Okay. Dapat bayaran sa member. Subong niya, sir, maski 10% lang, sir, ang minimum nga sang consolidated nga loan, pwede na madownan sang aton nga member. Tapos ang nabilin, amo na, sir, installment. Kag mas lawig ni, sir, ha, ang terms bala nga ginahatag naton kay tikalabot siya 60 months. Gani. Na, sir. Oo, pero depende man aguro, ma'am, sa remaining balance. Yes, sir. Depende gina sa amount. Oo. Ang 10% ni ma'am, usually i-deduct mo ni siya, no, sa remaining balance mo. Oo. Sa iyang, sa total niya na, sir, nga consolidated loan balance, 10% sila, or kung masarangan sa member, sir, pwede siya. Padakaan niya bala ang iyang, nga down payment. Pwede gina siya. So, meaning, ma'am, ang madepende sa kung pila ang remaining balance, dra sa magadepend sa maximum term nga kwaon mo. Oo, sir. Oo. Okay. Ang Pero ma'am, ang pamangkot dili perme, do may condonation sa timag sining ka condonation, di ba? Do ginapaayo kamo nga pwede nyo bayran, do mo sina matabo. Ang mga bata, sir, condonation, ang penalty sa ni, sir, ang loan niya, amo na siya ang makondon, bali hindi na siya pagbayaran sa member. Okay. Oo, sir, bali ang ato ni, sir, kung ay principal, may interest kag may penalty na siya. Ang loan niya basta di mabayaran on time ang amortization niya. So, ang bayaran na lang sa aton member, ang iyan na lang ang principal kag ang interest. Kag action dyan, ang mayo pagid sinikay, tiyan iya nga interest, sinikay, timiyara, di man siya nabiling nga interest, 10% per annum, tapos diminishing pa ni sir, ha, depende, sir, kung pila na lang ang nabili niya na principal. Hindi siya sa siling sa kabilugan, na principal yung balance, kundi kung diminishing siya bala, sir, ganubo. Mabasing ang aton nga interest. So kung ganubo nga nubo ang principal, kaya amat-amatan mo bayad, manubo man sang interest, ma'am. Yes, sir. Per annum siya ang paghatag. Per annum. Magsiling kita mga kakson. Oo, magsiling kita mga kakson nga per annum kada tuig, ha, no? Kada tuig siyang paghatag sang interest nga 10% sa imo ni nga consolidated loan nga remaining balance. Yes, sir. Oo. Ma'am, ano ni siya? May mga option ta, no? Pwede ka one-time payment, pwede ka man ka under installment plan. Installment, okay. So, both siling ma'am, this one will take effect on September 30. September 30 ni siya, sir, maging available sa aton nga online. Ang application niya sini. Oo. Ma'am, ang loan renewal naman niya, paano ini? For example, bikin ng lano, nagid sina, gusto niya mag-loan renewal, ano matabo, ma'am? Bali, sir, kung may ara kita, ang member na to, may ara siya nung nabiling pang loan, salary man, upon calamity. Basta, sir, naka 1 year na siya nahulog, kag tunga na, sir, ang amount na bayaran niya, pwede na ka-renew ang aton ng member. Pero kung salary loan ang applyan niya, sir, subong, kag may nabiling siya nga salary loan, kag calamity loan, ang total sir nga loan obligations ang duwa, i-deduct din na siya automatic sa iya nga salary loan. Okay. Doon mo na sa Japan, do as is ang policy, no? Oo, pero sir, ha, nang kung may nabiling pa sila, especially, sir, may times na nga
tapos na ang sir no ang term nila pero may nabilin pagid nga outstanding balance, ma-avail sila anay sir sang aton nga consolidated nga nga loan program. Okay, ma'am, for further inquiries or clarification regarding sini, paano sila makalabot sa inyo, ma'am? Aron ni siya sir sa aton nga official nga Facebook page ang Philippine Social Security System. Pwede na da sir ma-browse ang aton nga mga member kay ara man lang na da sir no ang aton nga mga guidelines kay ang iya nga form sir wala na sa mina-fill upan kay di online na siya sir ang filing. Ang importante lang action dyan na ang aton nga member naka-register sila online, may ara sila may .sss account. Okay, sige. Ma'am Charis, thank you gid sa time kag sa information nga gin-share mo diri sa Action Radio. Thank you, good sir. Good afternoon. Action Reports, Afternoon Edition. Nabatihan si Ma'am Charis Magdalene Avila, ang Acting Senior Communications Officer sa SSS West Visayas Division 1. Thank you, good ma'am, no, sa information para naman sa tanan ng mga members sa Social Security System. Action Radio Philippine Standard Time na 5:45 na. This time, i-check na lang si Action Artay Hupon. Balik tagikan sa Bacolod City Government Center. Kay Tio, may angot igapon, pero kay inato ang binalbalanay dra sa may public hearing nga ginpadigayon maaka-aksyon sa may barangay Banago Committee hearing kuno pati gayunon ni Councilor Vladimir Gonzales angot sa issue sang Banago. Pagpasakas ang kaso batok sa kapitan, ginakonsiderar kapitan lang. How about ayan ang mga barangay kagawad man kay ti ang desisyon guro as one council lang man kaya kiti basing kagawad bilang ibandra ambot lang basi may harap man bilang nga ginailaman nga pwesto o kung ginadampigan. Action Radio City Hall Report. Action Art, nagtambag ka man kagina? Ha? Nagtambag ka man? Sila, kuya, basi masagapa pag siguro kundi na ang problema pa kuya. Sabi ko nagtambag ka man doon kayo na ka daw arak ka gito from where the action Araman si Sir Hiver. Araman si River. Oo. Invited yun yung BCPO. Ang ginabalikid doon ni kapag inablos siya. Nga Inablos siya kilala ko bla. Okay. Kwan niya di inablos ko din. Siling ko, away to sir. Ato to. Actually, mga makanda ko ng committee hearing ang si Councilor Gonzales, Partis Banago? Ha? Mga kandak sa committee hearing. Committee hearing, pero actually the result na sa kaina, kaya actually ang natabo dito action dyan, daw wala tapos gid. Actually para iya sa council, sa grupo ni Kap Mijares, natapos nila ya ang public hearing after na kaplastar dito, kag siling niya, actually sa interview na ton sa iya, dala pamatita na karon sa action firing line. Kaya ang hambal din ni Kap Mijares, siling niya hindi man to gyapon maklaruhan. Kaya number one, ang main question dito nga gin-raise nila, kung bala address tani no para sa taga-DNR, agud nga mag-determine nga maghatag idea kung ano kalaparon sining lote nga luyag i-recover kag diin dapit ang mga markings bala sini. Sang lote nga ginapanagiyahan sang kompanya ni Councilor Vladimir Gonzales. Galing kay siling ni Kap Mijares, why man di ang taga-DNR nga gin-invite nila. So, dito na lang nagdulog sa paglagasokon pamangkot sa mag-question pag-raise sa question sa public na nag-attend dito sa area sang Purok Mahimulaton. Okay. Now, after sa to, may pila ka ginatagan opportunity iban to raise some questions. Galing kay nabukaran bala, kag namunuhan aksyon na dyan, nga may pilaman ka mga daw kasubong sinang development project nga ginahimo da sa Banago, nga ang gina-question dito kung bala ginatagan, ginpangayuan manina runo, may ara man ang barangay ginatag certification dira sa sining nga mga proyekto. Okay. Pero pisikap kayo na nagambal dito mismo, siling niya dali lang, ang aton may agenda kita yan, nga dapat ang rules naton ang aton sining katalakayon, ang parte niya sa runo nga ginapangayo sa barangay, ang nga dapat pangayoon sang kompanya ni Councilor Vladimir Gonzales, nga dapat gid mag-issue man ang barangay, kag tiway na lalabot ang iban duya kasi siling ni Kap, may maging muno to siya mong siling niya kabalo ka,
mayara na niya sang court order sila nga sa piakto nga mga areas. Now, the way na ito malabutan, kaya tigin-adjourn sang isa sa mga kagawad, himo sa siyang motion on the floor, kag di tapos tayon to action dyan. Okay. Pero actually, after sa ito nga nagbiya ang grupo ng Daikap Mijares, nagsigi ito gani, ang kwan mo, ang diskusyon, upod na lang namo, nabilin to tuto aligin, natuto kita ko siya. Pero daway man tayo interest to aligin na. Do spectator lang yan. Para magkutanon dito ang pila ka makatapos sa media. Now, siling diri ni Gonzales, siling niya makandak o public hearing sini. Pag basi action Oliver ang sa case na lang siguro na nga siling niya pasakaan ko rin siya kaso. Nga pasakaan niya kaso si Cap Mijares. Kaya may mga ebidensya nga ginauyatan diri siling ni Councilor Vladimir. Magluwas sabi sa iya himuon ng investigation or committee hearing in aid of legislation. Kaya siling nga damo, ko madiskubrihan da sa Banago damo. Pero siling nga ariyo, may-ari ko di ebidensya nga si Kapiari sa mugilya nagtampok na sa akong lote da. Siling nga ti why sa sanggin na pangayo nga kwan bala, no? Nga clearance sa amon kompanya. So mahimo siya nga magapanabat sang kaso aksyon na dyan. Okay. But silingon action art. Ang allegation ni Councilor Vladi nga dili na iya ma-reason nga why siya sang ideya kay ignorance of the law. Siling excuses no one. Action art, but silingon sin action art, ang pag-file sang case is not against the legality nga being amo nang ila nga gusto nga kwaon nga concern. Pero it's the interest sang company nga ginlapas. Tigaling kay it's out of the workman sa public official good action art. Kay di ba, ang iya nga concern, supposedly dapat, ano tong gintiglawas ni Councilor Gonzales ang company o kun ang local government unit? Dalayang committee pagid. Anong committee Committee on Resettlement mo kiti ang mamangkot sa tao to kung bala sa project ang ginapatigayon subong kung may mga makakasto nga mga tao. So atong pagtampok to related sa committee Related kay sa infrastructure, vice chairman siya mo. Okay. So amo na gusto yung mag-conduct sang committee hearing. Kaya mo na lang concern ang iya to pag-file gali asang case as a representative of the company, not as a government official, no? Kaya tiduwa mong may ginatiglawas nga kompanya plus pagid tiglawas pag isa sang LGU. Tiga na kita at the end of the day action art. Ado maano mo bala kay tikon siya mag-conduct sang committee hearing sama ng concern digto kaysa ga-represent that ano to dali dapat lain na makandak to kung sinong committee chairman lang nga ma-facilitate gid. Gani dapat kay karon kung magkuan ka imong lawas pag mabakuton mo gani alam pa man sin uman biat dampigan mo sina ko mag-committee hearing ka kay imo to interest ang sina hindi na iya committee hearing guro basi investigation and aid of legislation na da. Do amo na matabo kay ti ikaw na dangadaan mong alam ka paboran mo tong isa kundi dra ka gid. Pwede man na guro kung mambal ka amo ning question. As chair, no, go ahead, Councilor Vlad. Di ambal man sa dayon Kaya mo na gani nga atong punto to, kay ti ko nag-represent as the LGU, as a member of this ang kunyang panglungsod, titani doon may ara, nablatan nila in representative ang company, mablang nga to speak in behalf of the company. Kay kung siyang mas-speak on behalf of the company, do kalain ang merits ang iya nga job description. Kumbaga, actually, ang gusto ko na dani nga mag-interpret siya sa ginatawag na ton nga ethics, interest. Public interest, the issue of public interest, conflict. Kung ano mala conflict of interest. DLG. Or 5-6 nga interest. DLG. Ikaw yung mas close sa kay Mr. Webster, kay Google. Amo na gani, actually action art, wala problema. Legally, wala problema kung ang isa ka local government would represent a business. Sa legal nga pamagi wala niya concern. Ang concern naman din ethical mo kay di ba maginatawag kita nga code of ethics. Would that be allowed under the code of ethics or not? Or other than that, titani bla do kala ano na lang bala in a political sense na may lain lang nga nagrepresent sa company. In short, ang namin guro nga punto nga gamiton guro ang delikadesa bla. Na amo na sang punto action na. Gilang kay gusto ko ikaw lang mahambal.
Diretso, kompre. Hipsan mo ka ginapatihog mo, hindi karon. Mas mayo. Kadisa, mayara na gina-display na sa downtown. Mabakal mo na da. Gani man. Sige. Bakal mo. May tabuan ka pa, may free delivery para kung sa online mo order eh. Kasi, amo na, iniipapati ko na lang guro karon. Karon na lang okay, do ipit na gid ay. Pero may araw na sabat ang kapitan. Sila nga nga, kuya pa si Bangdan, niya nga nagtampok na iya sang luti, yaman. Yan nung gad ko, actually sila niya may ara na da sang kwan. Grabe ito gina-statement ka para na karon ipabati ko na da sa firing line. Bantayan na nila karon Oo, sige daw palagpat si Councilor. Yung project na dayakin, pati kayo ni si Tidres yung nag-implement niya. Kaya nag-request na ang mga driver, silang ang dapya sa balon, nagkakalabasa sila da. Kaya ang lain, subong niya, ipablatter ko na siya gani, kaging kakasya na iya kay maubra siya sang do extension pa bay-bay ito. Gani. Na gintampok nila. Yating ipablatter ko na gani, na kay parang kumakutong sa city, kung dito yung paubra nila, kung dito do ko nga ginguba niya. Di siling niya, okay malang na, pasakaan niya, kaso ako, di ito ba konta eh. Gani man. Ara sinablos ko. Basta importante amo siyang pinakapunto sinadala hopefully nga mahusay na dang sitwasyon kay ti amo na ginaba ko nalipay man tadi kay na nakita naton si Vice Mayor ang ara gito kay ina eh. Si Vice siya as observer nga nagbulig man para dito ma-facilitate. At the end of the day, ang aming mo action dyan, mas namin ka mo nimo na may mga public hearing so that the public may know sa mga discussion. An important topic nga nangin kabahin sa agenda naging lakip kaina sa ginpatigayon nga public hearing. Pero at the end of the day, hindi ni matapos sa public hearing lang because konsugpunan ini Councilor Vladimir Gonzales ang iya sining investigation. Ate malawig pa na. Public hearing magalawig pa kay ang ambal na gani nya mayara man nga gina-develop ta sila nga ako gina-require ko nila tanan na lang hindi mga requirements na siya kay recovery man lang ini hindi man gani na ang certificate o kung ang runo sa barangay kinanglanon kundi the certification naman lang sila nga ako gina-obligar ko sa barangay ang question lang iba na nga naguna na nga nagtulong-tampok at may nagkalakakas nga mga tao da residente na na sila yan ginatagan man gina-obligar man sa barangay pero pakaronan na para at least medyo malawig-lawig pa ang diskusyon ta angot sa sining natabo kaina gira nga tensyon dulot siyang nagtaas nga emosyon siyang nag-attend sa public hearing sa area sang Banago. Para sa Action Reports Afternoon Edition, Action Artay Hupon o sa balita o sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Salamat gid sa report ni Action Artay Hupon, Action Radio Philippine Standard Time na 5:56. Magabalik kita pagkatapos ginamang sini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa
kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael, palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagyak ka na klase sa matay! Lumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaspila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot kay kamo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, gi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Tungod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Action Radio Following Standard Time, las 6:03 na.
Maayong hapon lang kay Ma'am Inday Blasa, kay Ma'am Marilu Travilla Catinoy, kay Ma'am Ana Sinolo, kay Sir Bobby Munoz. Good afternoon dira. Umang kay Ma'am Nena Litoy, kay Sir Melili Oligo. Happy Fiesta dira sa may banwasang Isabela. Sa dira no sa aton nga mga kasimanwa. Enjoy gid sa kapistahan kay those today is the opening of Panoblion Festival. Tina at taas na buwas o hasta sa Sabado. Ng Feast of San Nicolas sa Sabado, no? Sige, Aksyon Radio Philippines Standard Time na size 4. Dapat na kita sa manahon. Salamat mga ka-aksyon sa inyong pagpagigupod. Sa ito naman nga pagpangalaga diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Webes kita nga presentation, Setyembre 8, 2022. Salamat sa ito nga Patrol 1, Bravado Patrol with Aksyon Zil Minardo o podra kay Aksyon Nino Bogina. Ato naman nga News Center, Webes kay Edisyon Aksyon Dale Salazar. Diyan naman sa Studio A, Master Control sa ito naman nga technical side o pod nato ng puwersa ni Aksyon Oliver Pason and Aksyon El Rey Dotilios. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar. Kagkaroon sa Aksyon Firing Line with Aksyon Marlon Genovea. Sa kinaanda na ko naman ang inyong alagad sa kanginan, Aksyon Jan Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo o kung kabudlayan man. Hindi ini ang panghampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!